Dua sa apat ka mga suspetsado sa pagpang-hold up sa mga empleyado sang hardware store na dakpan sang kapulisan. Isa sa mga suspek trabahante man sang hardware store sa Banwa sang Kalinog. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Kate, matapos ang duha ka adlaw kahapon tigayon nga nahulog sa kamot sang otoridad ang duha ka imbulbado sa natabo nga robbery hold-up incident sa syudad sang Pasig. Pagi sa intelligence monitoring sang Iloilo Provincial Police kag Pasig City Police tigayon nga nadakpan ang duha sa apat ka mga natumod suspect nga nag-hold up sa duha ka mga empleyado sang isa ka hardware store Lunes ng hapon sa barangay Agdahon, Pasig City. Kahapon sa nadakpan sa barangay Lampaya, Kalinog, Sanday Carlos Alcarde, 44 anyos kag Adrian Pineda, 25 anyos, lunsay residente man sang nasambit nga Banwa. Naibaloan nga si Pineda ang empleyado man sang hardware store. Turn out na isang suspect pala yung hindi na retrench, yung mismong nagatrabaho pa, nga wala na pahalid. So, itong isang si Adrian Pineda nga to. Ginpartida na sa mga sospek ang 1.5 million pesos nga ila nakuha. Sa diin na recover kay Pineda ang 247,000 pesos. Ginako naman ni Alcarde nga ang party sini nga masobra 200,000 pesos ang ginbayad na sini sa iya kautangan sa sugal. Samtang ang 68,000 pesos naman ang napierde man kuno sini sa sugal. May nakuha man nga resibo kay Alcarde nga nagpadala inis sang 45,000 pesos nga suno sa iya ginbayad man sini sa utang. May duha pa ka mga sospek nga ginaayam sang kapulisan. Ang 60 anyos nga si Antonio Alcarde, ang paryente man sa nadakpan nga si Carlos Alcarde, kag ginatudlo leader sang grupo. Ginapahayag ginkasuhan ini sang frustrated murder sang 2014. Isa man sa natumod suspect ang ginkilala kay Teodoro Chavez. May mga impormasyon nga posible nagpalagyo na ini sa Palawan. Accordingly, tumakas na kagad nung nalaman niya na may nahuli ng dalawa na allegedly puntang Palawan, but pina-check natin sa Ruro, hindi pa siya nakalabas ng panay. So dito lang din yan sa within the province, no. Paandam ni akulyador sa mga sospek. So kung ako sa imo, mag-surrender ka na. Kung balaan naman kung diyan ka, nandyan ka pala, monitoring namin, nandyan ka lang sa Kalinog. But pag nahuli ka namin, wag kang maglaban, baka may kalalagyan ka. Ginaprepara na sang Pasig City Police ang kaso nga robbery with force and intimidation batok sa mga sospetsado. Kate, panawagan sa mga otoridad sa mga nakakilala sa duha pa ka sospek nga at large nga magpakigangot gilayon sa kapulisan kung sila ang makitaan. Kate? Daryl, ano nga pamaagi kung paano na-locate ang mga suspetsado? Kate, pamaagi sa na-recover nga mga CCTV footages sang kapulisan kag sa impormasyon gikan sa mga nagserbe nga informants na trace ang lokasyon kag nakilalaan ang identity sang mga suspect. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.